hapit na ang imong puluyan. Bangon pagtindog kag magpangalig-on, dali ang tion nagapadayon. Ang katawhan nagaginamutanan, nagakapunaw kag nagakurug. Pamati ang pagsinumpungan ay manunubli, dili ka maghinay. Di magpahawid sa ila pahaylo, tan-awatanan umalagi lang. Bugras ang tali ka lang sa imo, manunubli, di ka magpahaylo. Bayawang imo mga itululok, gakari ang himaya ni Jesus. Sa kabakoluran nagabutlak na, manunubli ang saad bato na. Ayaw ka mawili sa sining duta, wala sing matinglotanan dagta. Tulo kang himaya dito sa unhan, bato na ninyo